Bawa makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga magigimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga panangga na mga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, tungod sa kahuya, nagpangita sa paagi nga makagwa si Sarah sa ospital para makalikaw kay Andro. Sang pagpauli niya sa kundo nila ni Bong, nakita na lang niya ang malita sidi nga ara na sagwa. Kag maayo lang nga wala man madula ang iya kwarta nga nasulod sa malita. Kag amuman ang pusil nga ginbakal niya. Pag nagsulod sa iya huna-huna nga matimalos kay Bong. Diri sini nga bahin padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay, salamat. Ari pa diri sa maleta ang kwarta ko. Ang ginsupot ko nga kwarta. Sa nagatrabaho pa ako bilang model sang panty kag bra. Amo lang inibayad ko sa ospital. Apang labing malahalon sa tanan, ang pusil nga dala ko. Ari sa idalom, kag naputo sa plastik. Amoy ningin bakal ko nga kinawatan. Kag wala ko ini maggamit, sugod sa ngin bakal ko. Apang maggamit ko rin ni subong. Siguruhon ko nga maubos ang bala sini sa lawas ni Bong. Nurse? Di na nga akong pasyente. Naghalin siya nga wala namon mahibali, sir. Oh, ano? Oo, sir. Pero nanawag siya. Nagsiling siya nga bayaran niyang iya balayran sa ospital. Mapadala siya kung saan kwarta diri sa ospital, sir.
Diin siya subong. Diin siya nagapanawag. Wala ako makahibalo. Apang nagsiling siya, ngara siya sa maayong kahimtangan. Kag nagapahuway siya subong, sir. Wala bala siya sang iban nga gintugon? Wala naman. Amo lang ina, sir. Sige. Salamat, nurse, ha? Wala niya ako pagulat, ha? Kag nakahangop ako. Nahuya siya nga magpakikita sa akon. Apang nagakinanglan siya sang bulig. Wala matud ako sang labot sa iya. Apang kinahanglan niya ako. Apang diin ko siya pangitaong. Sa diin? Din ayhan gindala ni Bong si Mary Rose. Gindala ayhan niya ini sa resto bar ni tita. Makadto ko dito karon sa gabi. Manilag ako kung ato siya dito. Kag maghanda ka, Bong. Bayaran mong sala mo sa akon. Kag ang sala mo sa aton anak. Nakaibalo ako kung ano nga akong dapat mabuhaton. Makadto ako dito sa lugar nga sa diin. Nakita ko siya nga nagakamang sa duta. Basi dito siya maghalin mismo sa kundo nga to. Kabay tani nga husto lang ang akong ginapaminsar. Kabay lang ko tani. Pamangkot ako dira sa gwardya sa kondo. Meg, mayong adlaw. Oh, Mamangkot lang kung tani ako ay. May babae ba lang nga nag-star diri sa kondo nga ini nga Sara ang iyang ngalan? Sara? Ayo, may ara matuod, Meg. Asawa na sa ni Sir Bong bala mo. Munang ginapuyo niya. Di na sila nag-star sa kunto. Pwede makalihog sa imo, Meg? Paibala siya palihog nga nagapanawag ako. Amigo ako sa iya amay. Ate, sige. Sino ngalan mo? Andro? Andro. Sige ha. Magulat ka lang sa makadali. Sino nga biyan sa amay niya? Andro man kuno, sir. Wala ko siya makilala. Kag wala na diri si Sara. Nagbulagay na kami. Nagupod siya sa ibang lalaki. Amo inang siling mo sa iya, ha? Kagari pagid. Ang balon mo siya nga hindi na diri magbalik. Kay masakit siya sa akon. Meg, sorry kay Meg. Apang wala na gali nag-star diri si Sara. Ano? Oo. Bana na lang niya ang ara. Apang wala na siya. Kag wala nun makaibalo ang si Bong ngayon, ha, kundi na si Sara. Managbulagay na kuno sila. Ano? Nagbulagay sila? Amo man ang isiling sa iya bana. Pero, guard, kagabi nakita ko siya nga nagakamang kag pilason. Wala ka ba lang kay Balusina? Ay, wala. Wala, kuya, duty kong gabi mo. Ang duty, kuya, subong, pangadlaw ko mo. Amo gali. Akit to kayo si Bongo. Siling yan, di ka na kuno magbalik dire kay basi kung masakit ka sa iya. Nagapamangkot na lang ko, Bong galing ngalan niya? Oo. Bong, gwapo na siya nga lalaki. Kag madamo sa chicks. May pamagaling ka na.
Kay base kung makapanaog siya, makagwa sa kundo ya, masakit kagid. Ate, oo. Oo. Malin ako. Kag salamat, gid guard. Okay. Sa handom nga makita ni Bong ang akong anak, nagkadto siya sa lugar sa diin, nakita niya si Sarah. Kagsang didto na siya, ginhambalan siya sang security nga wala na didto nagaistar si Sarah tungod nagbulagay ni sila ni Bong. Sa pagpadayon ko pagid, Karon, nakahangop na ko kung nga ang amot tong kahimtangan ni Sarah sa makita ko siya. Nag-away sila ni Bong. Kagin sakit siya. Wala man lang siya gindala sa ospital. Siling ninong na to. Malipayon siya dire. Apang hindi gali. Animal nga Bong. Wala ko pa siya makita sang personal. Apang nagabatyag ako sang kaakig sa iya. Ayahan nagapanago sang hod si Sarah sa iya. Naghalin siya nga walang magpakita sa akon. Nahadlok siya kay Bong. Ano pa nagpanago siya? Mabalik ako karon dito sa kondo. Bantayan kong pagpanaog ni Bong. Sundon ko siya. Kag kung makaangkon ako sang kahigayunan, kastiguhon ko siya. Pareho man sang pagkastigo niya kay Sarah. Pakamangon ko man siya. Dire ako may standby sa tubang mismo sang kondo. May ginaobra pagid gali nga isa pagid ka building. Hindi dismulado nga may ginabantayan ako. Mapakuno-kuno ako nga nagapasilong sa ginaobra nga building. Dire ako mapungko sa nagatumpok nga balas kag bato. Samtang ginapanguyab ang akong kalo. Mabantay ako dire sa mga tao nga magwa sa kondo ngayon. May nakita ako. Isa ka babae kag lalaki. Ang lalaki gwapo. Kag matahom kag siksing babae nga iya kaupod. Nagkadto sila sa auto nga nagaparking. Auto nga itom. Ginbuksan ini sang lalaki. Kag nagsakay na sila. Siya si Bong. Amo gid ina si Bong. Naglakat ng auto. Ang plaka, tandaan ko. Ato, may taxi. Nanaog sa unhan na tao. Paypayon ko siya. Salamat. Ari, nagapagadto na direng taxi. Meg, larga na. Thank kita, sir. Nakita mo bala tong auto nga itom? Ang auto nga naghalin diri bagulang. Sunda siya. Sundo naton siya. Ate, okay, sir. Kung mag-agi kung tani sila sa stoplight, maabtan ginamon sila. Mapilitan sila nga magdulog. Wala gid ako magsala. Nagdulog ang salakyan sa unhan. Hindi. Nabtan ginamon sila. Nabtan sila sang stop. Maabtan namon sila. Kag mahapos na amon pagsunod sa ila. Meg, sunda lang sila. Okay. Sir, ato, nagdulog lang ginasunod nato nga auto. Ara sila sa resto bar nga oh. Sige, magdulog ka na lang. Kay manaog ako. Okay, sir. Salamat kin Meg ha. Aring bayad ko. Ate, okay, sir. Thank you, kid. Nagsulod sila sang babae nga to sa resto bar. Kuna mo,
dira sila masami nga nagkakadto. Hindi ako makasiguro. Pero maayo gid nga may nahibalaan ako nga lugar nga sa diin si Bong masami nga nagkakadto. Mapaulayan na ako sa balay. Mapahuway ako. Pero karon sa gabi, mabalik ako dire. Hindi ako maguntat. Tubtob hindi ko matimalo si Sarah. Patyon ko nun niya ako. Ikaw ang patyon ko, Bong. Ulaton ko anay nga magdulom. Makadto ako sa resto bar. Nga masami naman ginakadtuan ni Bong sadto. Katapusan mo ng gabi nga ini, Bong. Katapusan mo na. Ay, ari na ako. Kag timing. Atong auto ni Bong nagaparking. Pulaton ko nga magwa siya. Diri ako matindog sa likod sang auto niya. Na, diri, hindi ako makita. Kuhaon ko akong dala nga armas. Kag may silencer ini. Ba, si Bong, ara siya? Ha, napiyardi siguro siya sa sugal. Ara, nagapagwa na siya, diretsong panulok niya sa salakyan niya. Karon na? Hindi! May nagtiro sa akin! Madalagan ako! Nagdalagan siya. Mangayo siya sa tabang. Ubuson ko sa iyong balang ini. Sarah! Ihatag sa ako ng armas ngayon na! Andro! Halina! Dasig ka! Inagaw mo sa ako ng pusil? Oo! Maghalin ka na! Ha? Ha? Ato si Bong, may pila siya. Kag natumba, ano pa wala siya makalambot siya kalatuan. Karon, kadtuan ko siya. Malagyo ka, ha? Ubuso kong balas ang armas ngayon eh. Oh, hindi. May pulis nga nagabot. Ihaboy ko ini. Malagyo ako. Ay! Tulog! Oh, hindi. Nalibutan ka na naman! Oh, Tulog! hindi. Nalibutan ako sa mga pulis. Wala na ako sa mahimo. Ara ng mga pulis. Buisit. Nadakpan gid ako. Makalilibo gini. Ginako ni Andro nga siya ang nagtiro sa biktima. Apang suno sa pagpangusisa, ang biktima napatay pagi sa tiro. Apang negatibo man siya sa powder barn. Oh, ano bala ini? Sinong nakapatay sa biktima? Sino? Bay, Sarah, anak, ikaw? Tay? Anak ko. Tay, naidlaw ko sa imo. Nga nga bago ka lang nagpauli. Ano ba lang natabo, ha? Naidlaw gani ako sa imo. Amoy na nga, nagpauli ako. Anak ko. Kag tay, hindi na ako maghalindiri. Hindi na ako makasaho dito eh. Oh, anak, amo ining ginahandom ko nga matabo. Amo ini. Amo gani ina tay. Hindi na ako magbalik dito. Promise. Nakabaton sang balita ang ginikanan ni Andro. Nga napriso siya bangod sa patsanay nga natabo. Apang paggaligad sang pila ka bulan, ginpagwa siya sa prisuhan tungod wala man sang ebidensya nga siyang nagpatay kay Bong. Kag nakibot man ako nga nagpakasal si Andro kag si Sarah. Kag subong may apo na ako. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Ang tagpasakop, no nato. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy.
akong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sa kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio! Bombo!